Sa syudad sang Bacolod, isa ka napakilala callboy nga si alias Boy Tisoy dako sa paghupot sang iligal nga droga. Samtang duha pagid ka mga lalaki nakuhaan sa malapit 90,000 pesos nga balor sang shabu. Yaning balita nga aton gintutukan. Bugaw na, callboy pa. Hindi matungkad ang pagkamapisan sa may 22 anyos si Jessmar. Maluwas nga wala na pahuway sa pagpabalhas kung gabi. Bangod siya mga parokyano sa Golden Fields, nag-sideline pagin ini sa pagbaligya sang shabu. Anong pangitan? Ano, bro? Buligya siya po eh. Ha? Ano? Buligya siya po. Tapos, luwas ka. Ano pagin? Bugaw. Bugaw ba kita ay? Suki sinima ginabugaw ng mga sex worker. Grade 5 lamang natapusan ni Boy Tisoy. May 7 pa ka makauturan, kag wala man obra ang maging ikanaan. Tanan man nga pwede ka magpagkabra nga sa buong mo. Kasi kwarta mo. Ha? Kasi kwarta. Magluwas kay Boy Tisoy, dakop man sa day Abe Baticados, kag John Nazareno sa operasyon yung kasa sa Purok Masaga na Barangay Sais. Madugay na ginamonitor sa kapulisan ang operasyon sa duha, ilabi na, ginapasuning nga konektado ang mga ini sa grupo sang durugista sa syudad. Nagpamalibad ang duha nga maghatag sang ila pahayag. Sunod sa kaupod sa selda, panungyan sa ilang mahimata nga hindi magatubang sa kamera. Si Baticados sa Nazareno ang wala obra, kag ginapatihan, gikan sa may sarang nga pamilya sa syudad. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.